Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Presensya sang MNLF sa Cadiz City kag pagpang-recruit sa grupo ang ginatutukan sa karon sang PNP. Ang PNP nagapasalig man sa publiko nga wala sang dapat kakulbaan kay ila na ini nga ginatutukan. May report si Barbara Mijares. Ginmando na sang Cadiz LGU ang pagpauntat sang construction sang permanent nga infrastructure sa ginaalagar katapos ang Moro National Liberation Front sa bakante nga lote nga ginapanag-iyahan sang isa ka bangko sa barangay Tinampaan sa Cadiz City. Sa interview sang Teresa's Time kay Mayor Escalante Jr. natukiban nga wala sang permit ang construction. Gani ginpauntat ini sa nagligad pa nga bulan. Nag-issue naman ang Office of the Building Officials ang demolition order. Suno kay Escalante, nagikan na damlag pa sa isa man ka barangay sa Cadiz ang amo nga grupo. Kag na-disband sila bangod sa mga alegasyon sang mga pagpabusong sang pila ka mga pamatanon nga ginausisa man karon. Kasubong man, wala na tuman nga promisa sa ilang nga pagpang-recruit. I have to inspect kung may building permit sila. Amo na yung rules ng LGU, which wala sila building permit, so that's why again pa-stop ko construction. The investigation, kinabati, kung may nag-usong to na bata, may kubol, at sila mo sa Siwahon 3, Pierre Costilo. But subong nakato ko 3 weeks ago, 3 weeks ago, but doon na wala na tao, in fact wala na mga balay nila. Di ba may reaction mo sa alleged MNLF group na nagatipon ko sa Cadiz? Well, of course, ma-alarma kasi nga, no? But then again, the Cadiz LGU knows the situation. The 79th IB is also on top of the situation, and also our PNP. Karon nagapaday ng validation kag pagpangusisa sang PNP sa ginaalaga presensya sang MNLF. Suno kay Colonel Reynerio de Chavez, PNP Provincial Director, wala sang dapat nga kabalakan ang publiko. Suno kay Escalante, nagbutang na sang detachment ang PNP sa amo nga lugar. Pathag ni De Chavez, ginapatud nila kung nga ang grupo yari sa probinsya kay sa records ng PNP Region 6 wala sang presensya sang MNLF sa rehiyon. Gusto natin i-assure yung publiko na huwag silang matakot kasi wala naman pong banta sa seguridad ng mga tao natin sa Cadiz. So they're here purposely for what, sir? They're here for what? Yun po yung ating tinitingnan na ating iimbestiga kung bakit sila nandito. Kung purpose ba nila is loko lang o kung paano is yun yung ating tinitingnan. They're here for how long already, sir? Actually, based po dun sa report na sa atin is way back 2022, sorry. 2022, but noong time na yun, hindi naman sila, wala naman silang ginagawa dyan. Sa pahayag ang ginpagwa sang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity sa December 2020, angot sa ginaalaga presensya man sang MNLF sa Region 4A, angot man sa report nga pagpahamtang sang camps, kasumuman pagpang-recruit, nakasaad nga hindi ini otorisado. Ang 1996 Final Peace Agreement sa MNLF ang wala naga-authorize ang pagtukod sa mga bag-o nga kampo kag recruitment sa bag-uman nga mga miyembro.